Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:04. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:06 na. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa siniyang gabi, mga ka-action check nato na. Sa aton sining linya, we have Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Action by mayong gabi kag sa aton mga listeners, no. Ari lakat sa aton nga tiempo sining nga gabi. Miyerkules kita karon Disyembre 23, no. Tuig 2020 buwas bisperas na sang Pasko. Yes, Pasko na. Naga-impluwensya karon sa kapungsuran northeast monsoon o kun hangin amihan nagapito dito sa pinakapunta sang naaminhan o kun northern Luzon sa Batanes nga may magalumon ang kalangitan nga may pag-ulan nga tuga ini sang northeast monsoon. Subong man ang Ilocos region, ang Cordillera administrative region kag sa iban nga bahin sa Cagayan Valley. May ara nga may pag-uum-guom ang ilang nga kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala lang ini naligwin nga mga mahinay kun manipis man nga mga pag-ulan o kon pagtulotaliti halin iniya sa o kon gikan sa gihapon sa northeast monsoon. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod Pilipinas, no, medyo nalakip kita diri mahayong tiempo. May pag-uumguuman ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan nga may naligwin ini nga mga pag-ulan o kon pagpanaguob nga halin ini sa easterlies o kon mapaang hangin halin sa baybayon sa Pasipiko. Ang naaminan sang Luzon sa gihapon hara sa kasarangan hasta nga may kabaskugon nga huyop sa hangin halin na sidlangan pakadto namin na sidlangan o kon east to northeast. Nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Sa iban nga bahin sa aton pungsod nagapabilin nga makanay hasta sa kasarangan lamang. Nga huyop man sa hangin magahalin man sa nasidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So sa aton local nga forecast diri, partikularmente sa aton probinsya, nagapabilin kita nga may pagulugal o mga aton kahawaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan. Nga may idulot lang ini naligwin nga mga pagulan o kon pagpanaguob ang aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag ari kita nalakip sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdupoy-dupoy sang hangin nga magahalin sa nasidlangan mga impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag sa gihapon kay tungod maayo ang aton tiempo, kalmadong aton baybayon ang buffer naton dinga Guimaras Strait nagasiparar sa Negros kag sa Panay nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag alas 11
Alas 6:45, way lang gidugay, no? Mhm. Sining gabi nagtao 0.9 metro ang kadalumon. Ang hunas magabalos alas 12:22 karon sa tungang gabi. Mhm. Tunga-tunga sa gabi sa takos nga 0.6 metro ang kanabawon. Alas 5:29 sining hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak ini siya alas 5:58. Buwas sa aga. Ari kita 26 hasta sa 31 degrees Celsius. Mhm. O kon 77 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Mhm. So muna kabugusan sa aton lakat simbo sining gabi action Aha. bay. Watulot tawhay mos kang at mos taton nga ay, bulkan, simbo. Sir Gan. Mhm. Si Vulcan isa lang ka volcanic quake. Ba, mayroon Kalmado man kay galburuto ni Siabla kon pila ni ka tayog ang bagat o sa dalom o kon magma. Mhm. Kon mabasa na isang ulanti naga-alburuto siya nagabuga-buga man na isang iyang baga. see. Do parehas uling Uling, oo. Nasugbuan mo tubig ti nagakuan man. Mhm. Ga alsada Gaibwal. man ang kainit dala sang abo. Yes, So gaibwal. maning kalimbawa ya. Mhm. Dason ang kaisayan ni nga ang kasarangan lamang nga iyagin pagwa nga puti nga aso nagtaas ini kapin sa 300 metros, no? Mhm. Antes siya nagkulap sa direksyon sa weste o kon nakatungdan Mhm. base sa obserbasyon. Mhm. So ang moment sa gihapon ang takos ang asupre ara gihapon sa 436 toneladas Mhm. sang Disyembre 17. Aha. Kag amon ang gihapon ang parameters naton may indikasyon nga hydrothermal or magmatic nga proseso nga halin dito sa idalom sang edipisyo sang bulkan. Mhm. So ang DOST Volks padayon nga liwat-liwat pa abiso sa aton nga kwano nga general public nga ang kanlaon bulkan kanlaon ara gyapon sa alert level 1. Mhm. Hindi pa makasulod ang mga sakat dito sa 4 ka kilometro o kon 4 kilometer nga permanent danger zone. Mhm. So ang kolaborasyon namon sa Provincial Disaster Management Program Division sa idalom ni Gobernador Bong Lacson kag sa DOST People padayon Mhm. kami nga magpalimton sa inyo paagi sini nga aton malabutan sa kahanginan action Bray. Yes. Yeah. Ang Anyways, kwan naman niya, Mm. ang earthquake information may ari kita din na rehistro Negros Oriental lang niya ha. Aha. 1.8 unfelt ini siya. Mhm. 1.8 alas 3:47 kag inas ang kagahon. Roti 1.8 dason ang deep of focus siya 22 daw ay mabatyagan pero ngaton nga seismograph naga-rehistro na siya kundi nayon ang lokasyon, no? Mhm. Kag ina naman sang alas 2:08 sang kaagahon man sa gihapon. Mhm. May ari di sa Kawayan 2.0 ang magnitude niya. Mhm. Dason ang deep of focus siya daw isa lang ka kilometro. Mhm. Hindi man siya bold, pati maan nga daw hindi siya felt gid kundi unfelt lamang. Aha, mayo gid sige. Amo na. Sir Gan, salamat mayong gabi. Okay, welcome ngayong gabi. no? Advance Merry Christmas. Una sa balita, una sa aksyon. May malitagid para sa aton tanan-tanan kung lakat sang panahon ang paghahambalan matulot tawhay bulkan nagpahimunong kon linog naman may ara sang uyog-uyog pro hindi naton mabatsyagan. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman ang tanan pangamuyo anay kita, no? Para sa aton sining nga ikaayo kag panaming sa aton sining nga pagpangalagad kag sa tanan man nga oras. Orasyo Emperata, batok sa N coronavirus.
O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 and coronavirus, o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:17 na subong adlaw, ari kita sa Miyerkules. Yari na Disyembre 23, 2020. Pila na gid kadlaw ang nabili na, kwan isa kag inuras na lang ho Pasko na mga kaksyon, kag mayara na gid lamang sang siyam kadlaw ang nabilin 2021 na. Anyway, sa monitor na kamodri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Sa balita, una sa aksyon. Kag nagligad lang adlaw nagwa ang result gikan iya sa Nielsen iyang survey. We are number 1. Okay, ton sining nga Facebook subong bukas naman para sa inyo sining pag-check dira, share, click and likes mga kaksyon. Open direction radyobacolod.com.ph. Sa web bisita kamo to kay makamonitor man makabasa pa Twitter account and YouTube. Ang aton sining text hotline 0963-757-0874. Sa mga viewers naton bisita lang sa comment section. Hatagan tanaw stisya karon niyo sa mga opinion. Please lang 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid tanan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 ang takna sining gabi, setback and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalinagumbang nga balita sa aton sining pagpangalagad? Nagaantanay karon pagtamod ang aksidente didto patay lunsay ang mga biktima. Aksidente kagabi sa Alihis mga kaaksyon, ang pasahero sakay sa tricycle dira mismo sa nasambit iyang highway. Ti patay gid kay na naman niya dinalasa sang anong tawag sa ni armored car. Ang isa ka masobra 50 anyos nga babae dira sa unhan lang sang Sumag Public Market dito lapit na sa Talok area bago patay man. Aksyon Firing Line. Oo, pag hinay-hinay kita, ilabi na gid kun ari sa mga lugar nga populated katama damo tawo inita sagi huros sa pagdrive. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa aton nga pagpangalagad lokal, may lang nagkaladakpan kahapon nga adlaw ining duha ka mga persona didto ya sa Barangay Salvacion
banwasang Morsya. Pero mga nitibo ini sila sang Alangilan kag Granada diri sa syudad sa Bacolod, ginakabig ining duha ka mga persona nga newly identified nga mga hold-up men diri sa Bacolod. Sila'y talisay bago kag sa mga kaiping pa nga lugar. Firing line. Kay kunway sila madakpan kahapon, Action Oliver, gas stations ang target nila today nga lusubon tani kag pang hold upon. Firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad, si Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Romy Palge liwat nagpahanomdom sa publiko nga maghalong gid sa pagpadulong sa mga lugar nga hindi gid mapaiway may tipon-tipon, ilabi na gid sa simbahan abi, no? Ipaluntad gyapon ang health protocol. Hindi na paghulaton pa nga sawayon sang iya sini kapulisan. Firing line. Diri nga mga balita sa Bacolod mga kaaksyon, ang firecrackers ginaplastar naman. Ara naman sa sinima tinion ang ining Christmas Bazaar sa palibot sa Bacolod City Public Plaza. Katahom tulok ko, no? Galing hindi mo gin ma-feel ang nagliligad to mga paglagaw mo nga daw kadamo tao, daw ka ginutok, subong daw ka minimal, pero may baklon ka. Firing line. May mabaklan kagid mga kaaksyon, no? Kuana, Christmas na Christmas man na. Sa Negros Occidental, demand sang karne, itlog, kagata sa Negros Occidental nagsaka. Presyo ginalauman man nga magsaka mga kaaksyon. Firing line. Maperte man, no? Anyways, no, sa iban nga balita sa aton sa pagpangalagad, karon nga gabi mga kaaksyon, check man naton ang biyahe sang sakayan pandagat from Iloilo to Bacolod, vice versa. Gina-check ba naton kung tanay ba sa available karon ang aton sa nga patrol sa Action Dale Salazar, kumusta ang influx man sang pasahero sang aton sa nga Ceres Terminal. Doon dito mag-contact ila sa nga spokesperson. Masako maybe sigurong numero, duhagid ka numero. Firing line. Mangonsiho tatani kung may ara sa mga changes sang biyahe, may additional nga mga units abi or ano nga situation, because nga we believe nga bisan may pandemya ang mga tawo mapauli gid sa tagsa nila kapuloyan, plus the fact nga hindi amo na ka stricto subong ang travel mga kaaksyon. Firing line. Sige, isa-isahon tanay karona sa aton nga pagpangalagad alas 7:22. Action Brian Borden. Action firing line. Manglugayawon ta kadali didto sa Balita National Makaaksyon oy ang Malacañang nagapanawagan sa publiko kon may ara gid man sang mga baligya nga nagasululobra ang presyo sa ginda papanaog nga SRP or suggested retail price ang DTI, dapat nga i-report nyo gid ini kay para mahatagan sang penalty. Action firing line. Ka ang mga tao tamad na yung tao sa report Action Oliver. Sometimes goron taga DTI personnel dalibot-libot man kamo kay para hindi na kamo maghulat pa nga i-report sa inyo kundi kamo mismo ora mismo on the dot dakpan nyo ang nagapinataka lang pasaka presyo sa sining holiday season mga kaaksyon. Firing line. Dito na pagsuguon pang publiko kay way manisla chimpo gani guro magpangiskes dos puloy-an nila sagi pati kasugo sila mag-report. But if the DTI personnel ang magpanaog dira kag libot-libot ginagmay basi pa malang makadakop kamo tlagsama nang naagwa man pag may time. Firing line. Sa iban nga balita mga kaaksyon, sa gihapon wala nagakatunaw ang ining pagpatay sang isa ka pulis sang Mag-Iloy dito sa Paniki, Tarlac mga kaaksyon. Firing line. Tungod sa kaakig iyan ni former House Speaker Pantaleon Alvarez, ini siya nakahambal Action Olivero nga maayo sa sini nga tawo nga si Junel Zueta. Anong pangalan sini? Inuesca. Ining pulis nga ini isunugo na lang ni iyang buhi. Grabe, guro nga gabaling nga sugurong kaakig ya. Oo, sa sunugon ta na lang ni guro buhi, i-cremate ta na lang ni buhi. Mapuerte man sa pagkasakit nga penalidad ini, no? Galing hindi mo ni mapunggan nga mga pulong gikan sa mga tawo nga nakabatsyag sang tuman kasakit sa ginhimo sining nasambit iyang pulis sa Mag-Iloy mga kaaksyon. Firing line. Bangod sini si Senador Bato de la Rosa liwat nga ginbuksan ang sugod naman talakay kaguntani mapasar na ang penalty yang kamatayon.
firing line. So no, iya kay De La Rosa, perti iya nga kaso na ginhimo sang pulis, hindi ni mabaton-baton, imagine mo na nga double murder. Heinous crime ini, no? Cold-blooded killing, ginatawag niya. Cold-blooded killing. Kung si Senador De La Rosa pa ang pamatian makaksyon, bilang senador and former PNP chief, batsagan niya kung ano kapait kag hindi amo nga buluhaton sang pulis. Action firing line. Sa iduso kag buhion ta kag kung pwede palang ipasarta ang liwat nga pagpatuman sang death penalty diri sa pungsod Pilipinas. O galing si Presidente Rodrigo Duterte nga nagduso sinisadto ang death penalty para lang sa drug trafficking kag ng mga tao nga involved sa korupsyon. Action firing line. Heinous crime, lakip man dito makaksyon. We don't know kung anong kapalaran nyo sini. Dira sa Senado, ting kamara dapat i-open ni liwat. Kag i-plastar liwat, iduso liwat kung kinanglanon gidman. Do hindi gidman kaladlokan, inikon, way ka nagahimo sang heinous crime, kag iban pa nga mga kalakasan nga makadulong sa imo sang kalalatan kaangay sang penalidad nga pagpatay. Action firing line. Sa iban nga balita, maka-action connection dira sa kaakig manguroho ni Senador Amy Marcos. Nagsuspetsa ini si Action Oliver nga ining si Junel Nuesca, ining polis nga ini posible nga gun for hire ini. Action firing line. Or isa ka hitman bangod sa iya sini pagluthang nga wala luoy-luoy sining mag-iloy, may mga finishing pa sa iyam. Action firing line. Nagaduda man ining si Marcos mga kaksyon nga posible may ara sa mga padrino or may mga busing or may ara sa may mga salikod diri sa iya sining kay Nuesca nga ini kun nga sa kadamo na sang kaso niya nga homicide wala ini siya mapahalin iya sa serbisyo. Action firing line. Nagapadayon ini siya nga serbisyo kayho gin-check ko diri ang mga kaso ni Nuesca mga kaksyon o kon Nuesca ining kaso niya. Kon isa-isahon mo gid diri, halin sang 2010, ini siya ginpapanauga na isang suspension nga napulo kadlaw bangod iya sining nga mga indi amo nga kahimuan sa hanay sang PNP. Sang 2013, may administrative case pa ni siya, grave misconduct nan, imagine nyo na. Sa 2014, may ara man sang less grave neglect of duty man siya. Refusing to drug test mga kaksyon. In short, kontra niya ang drug testing nga himuon sang kapulisan, labi na gid ang napulkom abi, ti dira nagapakita nga guilty ini siya, kag base nagagamit gid sang illegal nga droga, kaya nga hindi ka mapa-drug test niya. Action firing line. 2014, ina. Pagka 2016, may ara siya sang ginatawag seryoso naman nga neglect of duty na naman failure to attend court hearings, prosecutions. Witness ini siya sa isa ka drug case mga kaksyon. Another case na naman against sining kay Nuesca. Action firing line. Sang 2019, grave misconduct na naman. Case nga homicide. Imagine mo magambal ka homicide. Sang 2019, Mayo lang, sang May 9, 2019, may case man sa gyapon nga homicide mga kaksyon. Amo ni ang basis kun nga si Senador Marcos nakahambal sinong padrino niya sini sa amo sini nga mga kaso nga ginapanghilamos ni Nuesca, nagapabilin ini siya nga naga-duty bilang pulis sang Pilipinas. Action firing line. So luyag man ni Marcos nga imbestigahan diri ang iya sini nga mga opisyales sinong under ini siya kay sino nga police official. Lantawan tabi abi ko ni porsige gini ni Marcos abi kun nga anong sa rason nga hindi ni siya ma-dismiss iya. Iban nga pulis, gamay lang nga problema, gani kung may ka kwanda, kulo kapit-kapit, patalim da, malayas ka rin sa serbisyo mo kon. Action Brian Borden. Action firing line. Hulat-hulaton, tanima ka-aksyon. Anyway, sa iban nga balita, tuki kita gamay sining ariho, kay hambal sa Department of Health, maka-aksyon, Secretary Health Secretary nga si Francisco Duque III, wala pagid man sang inang nagapakita nga malala or severe ang igo sining new strain kuno sang coronavirus disease na naman. Firing line. Nga nakit-an ini sa United Kingdom, sa Northern Ireland mga kaksyon. Inano ini
way pa man takatapos kani away kay COVID-19, may bag-o na naman yan nga natukiban ining virus nga ini. Action firing line. Pero nagpasiguro diri si Duque mga kaksyon nga hindi gilayon ini makasulod diri sa pungsod Pilipinas sa pagpatuman sang strikto iya nga protocol. Dapat lang hindi na ta gusto pa masulit ini si COVID-19 nga matabo diri sa aton. Action firing line. Oo, kabay pa nga way lang niya, no? Hindi lang ni pareho sa COVID-19 nga sa subong na butang kita iya sa daw na priso kita ho. Action firing line. Ay, porte maning pandemya nga dulot sa bugos nga kalibutan, no? Sining 20th century. Ang COVID-19 sa Pilipinas sa sining nga mga tinion nagdangat na sa 464,004 ang positibo. Ang bag-o subong adlaw kay ara sa 1,196 kag ang nagapabilin nga aktibo 24,984, ang nakarecover kay 429,772, ang patay 9,048. Action Brian Warden. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time la 7:30 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Diri kita sa balita lokal. Kay kagabi, hasta kay na natublag kita, no? Sinibalang balita diri sa syudad sa Bacolod, nga duro na gidya ang aksidente nga nagaluntad diri sa aton, involved iya sang mga tricycle. Anyways, kagabi, malaning do dako gidto sa siling mga binulan, ang na-check na ton may ara gid sang patay. Action firing line. Ini nagluntad iya nga aksidente kagabi makaksyon dira sa barangay Alihis mismo, dira sa highway sang barangay Alihis mga kaksyon sa diin ining bag-o graduar sa sa engineering mga kaksyon ang ginbawian gid sang kabuhi. Action firing line. Dira ini sa may sa area dali lang check ko lang diri sang Alihis mga kaksyon sakay ini sa tricycle nga kuntani ining nasambit iyang tricycle o kon biktima nga napatay nga si Sir Prince Joaquin Rilatos, 22 anyos, soltero, taga kuan iniyo, dina natabo ining pagkabunggo sa may Banga, Mount Carmel, Circumferential Road, Barangay Alihis kagabi. Ining bata papauli na sa ila sinipuluyan. Actually ginasugat ini siya sang iya sining amay. Pero kagabi bangod suno siya di niya paghasulon pang iya sining amay kinagapuli ini siya sa may Purok Paghigugma, Barangay Alihis Bangkaksyon. Nagsakay na lang ini siya sang tricycle. Action firing line. Sus na naman imo nga dinala sa ini siya una sang itong SUV. Hasta subong way pani kakatungkaaw kung sino tong SUV nga ato. Kag pagkatapos diri na bunggo pagid, nabungguan pagid sang isa ka truck action na no? Action firing line. So patay gining bata nga iniyo perte samtang makaksyon ang nasabit nga biktima, no? Ang pamilya sa biktima tinagapangita gid subong sang tabang regarding sini. So ang gina-check naton diri kung paano ma-regulate naton ang paglinabay sini mga tricycle naton sa pinaka main road diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Sa tion sang kagab-ihon. Hindi naton matago nga nagapanghingalit gid man ni sila ya biyahe mo, no? Kag nagalabay sa highway gid mismo sa diin sa Republic Act Sampungsod Pilipinas nga hindi ini sila pwede kuntani sa mga national highways. Action firing line. Pero nga nagalinabay ini sila bisan gani indi gabi, bisan adlaw. Kung kisay ining mga tricycle kag mga slow moving vehicle makaksyon, gina-prohibit ini sila nga maglabay inang mahinay nga mga salakyan. Kung kaisa masundan mo ni sila pagkatapos pituhan mo, hindi pamamati, balik doon ka pa daw, diwalan ka pa. Daw mo na bala, pero kenshin din ni sila ayhan o kon hindi mga kaksyon, nga ginabawal ina sa idalom sa Republic Act 4136, no? Amo na kung naga-monitor subong ang mga tricycle driver dira, ang mga tawo nga naga-drive sang salakyan nga mahinay magpadalagan, dapat sa kilid kamo dira. Na going back sining aksidente kagabi,
Kaya hindi tagid man ma-please ini tanan-tanan. Ano bala ang dapat inisyatibo nga himuon karon sang aton sining gobyerno lokal diri sa syudad sa Bacolod para ma-regulate naton ining mga tricycle nga ini? Action firing line. Hindi taman ni sila mabasol kiti pangabuhi maniila mo. Kapangita man ni sila kwarta kag sa gabi lang gid ini sila makakuloginan siya sang ila sining pagbiyahe sa bilog nga adlaw kay kun kaysa nagakaubos na gid man ang mga jeep sa dalanon kun gabi so ang mabilin taxi kag tricycle. Hindi mo ni sila gid mahambal nga papulion mo ni sila nung makwando kaluluoy man ni sila mo. Action firing line. Ang dapat nga himuon sa syudad siguro may magpangsaway gini sa ila. No, may pagpangsaway. Oo, sinong dapat magsaway? Di dapat guro may ara ta sa mga traffic enforcers nga balang sa gabi mismo ma-duty halin last Jess abi tob last 6 ang aga abi. Action firing line. Oo, galing ko kisa bisan may ara sa mga traffic enforcers duway man gapangsaway gani kido na hadlok man magpangsaway ni sila. Amo tanong ning mandate sa ilaha mga korsimano o kon mangsaway o kon ano nga sitwasyon. Oo, may takbalogid sang mandato nila pero kita tanaga waras-waras ang kamot nila naga-traffic ini sila. Action firing line. So anong mga dapat nga himuon naton karon sini? Parang hindi na masulit ini, hindi malang gani tricycle, may ara motorsiklo o kung ano na lang asahi sa mga salakyan nga involved iya mga kaksyon sa ginatawag naton aksidente. Kag may ara man sang involved sa aksidente nga kung kaisa ina balang nakainom. Action firing line. Anyways, hindi kita magpanguna sini kay i-check naton abi ang committee chair sining nasambit yang traffic diri sa syudad sa Bacolod si Councilor Dindo Ramos. Kay kaina sang aga na interview man naman naton diri taga Bitaw si Bacolod Traffic Authority officer si Sir Asibuche Makaksyon sila mismo way man nagkulang sa pagpahibalos publiko regarding sini. Pero the same ang situation ara mangyapon. Basi may ara diri sang may ara sang inisyatibo, basi may ara sang pwede mahimo diri si Councilor Attorney Dindo Ramos abi nga makabulig kay don din natananamian sini nga mag-inamo ni pirmi. Diri kita kay Councilor abi. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Councilor Attorney Dindo Ramos. Sir, may gabi. Welcome to Action Radio. Kag advance Merry Christmas drasimo, sir. Action Brian na mayong gabi sa imo. Merry Christmas. Kag sa aton ng mga tagpanamati. May gabi sa inyo tanan. Aha, kanami pamatian blood turning nga Merry Christmas pero may mga pamilya subong nga nagadugo ang dughan bangod sing mga aksidente diri sa aton sa syudad sa Bacolod attorney kag may patay gid amo tong kagabi kag sang udto may nabungguan man to attorney sa may unhan sa Sumag lang market to lapit sa Talok. Patay man attorney mo, puwerte 57 anyos. Anyways, diri kita sa mga problem naton tricycle kaya mga traffic enforcers. May mga inisyatibo kada attorney nga pwede ma-suggest diri sa syudad sa Bacolod so that ma-address ta ini nga problem every night attorney. Actually, nung action tayo, no, nung 2 days ago or 3 days ago, nakatawag ko kay Colonel Sibutsi. Kaya nakita ko nga may mga e-trike gani nag-apply sa aton nga mga national highway. Correct na. Kag may mga tricycle, no, nga nakita naton nga jutay nang kitama na ang mga tricycle nga mga association. Ang may mga may mga ruta. Yes, In fact, katabano ba ginaya ruta sa national highway except nga kung wala nagigya sa mga public transportation nga nag-service sa area, no? So, lingkod naman ang attention ni Colonel. Siling po, na ma-enforce ang inayang ordinansa na i-disallow gid, no? I-dakpon gid, no? Ang aton nga mga e-trike drivers na aton mga tricycle drivers nga nag-aagi sa national highway, especially nga may labot ang iba na ng kulurom, ang iban mga out of route kinaya sigurado gid kita, no? Yes. So wala gani mag 2 days. Amo ning natabo, no? May na kabunggo or nabungguan nga tricycle. Ang pinaka-worst, ang ilang mga pasero nagkabiktima pa. Yes. Amo nang ginambal na to, no? Ang 5 patay na 5 why naman sila dilian, no? Magbuhi. Pero gina-enforce ng lagi para nga maproteksyonan man ang driver kag ang aton mga commuters man ang mga ang mga pasahero. So amo ginatabo, no? Nga amo na 2 days lang din. May na
aksidente dira man sa Circumference Road Action Ryan. Aha. Kung kaysa involved diri tricycle versus motorsiklo. Amo na bla? Tapos nagainagi attorney sa hindi gidapat nila alagyan. Amo na guro ka katabo attorney nga nagabinungguanay no kay nag-expect ang isa nga wala na sa may maagi di kay hindi ni para sa ila pero may naglusot attorney amo na nga nagsampukanay abi no. Action Ryan no nang may ara gani kita papaksa nga isa ka ordinansa. Kaya nakita ko muna siya ang pinaka ano man mo isa man ka nag-contribute sa aksidente sa dalan. Aha. Nga ang aton nga mga truck na galasang mga tubo mula. Yes. Yun ang limit na nato hindi maglapaw sa body frame nila. Anong purpose nila da? Para hindi siya ma-spill over. Correct. Kaya kung dagdag na sa salalan, hindi makita sa mga nag-drive ng tricycle kag motorcycle, nagaka-aksidente, no? So, ginapa-enforce na natin. Unfortunately, kung gabi, kita nila kung nagagagi na nakop sila, ini yung mga truck na nga nagadala sa tubo, gabi sila nag-agi. Kaya makita rin natin na overloaded, di siya katama. Yes, no? Kaya gina-advise natin, makita ko na, action ba, yan ginatawagan ko si Colonel, na diridampi sa may alihis, may nag-agi na truck, overloaded katama, nag-exceed siya sa iyang body frame. So, dapat napunta gina, no? Pag ginadakop man in fairness man kay Colonel, galing kong gabi, lang, siguro nakita nila wala sa mga enforcers na nag-implementar sa aton mga ordinansa, sa nag-take advantage sa Action Ryan. So anong posible diri attorney abing pwede butangan tabi enforcer sa mga tungang gabi abi ti way tamahimo kinanglan nato nga serbisyo attorney pwede ina mahimo ayhan sa Bacolod diri? Actually, Action Ryan, may isa makita ka ordinansa nga nag-create kita sa task fund. Nga iagapar sa aton mga apprehending officers, no? Ano ang mga apprehending officers ta? Hindi lang bitaw, kundi ang aton mga police officers, kasi na-deputize man na sila. Kag ang aton mga tanod, Action Ryan, no? Ano ni siya nga sistema? For every violation nga manakop nila, ang fine siya, 50% makadto na sa aton nga treasurer, no, sa general fund sang city. Ang 40% makadto sa police. Sabi, for example, kung police ang nag-apprehend, or ang tanod man ng 40%, kung sa tanod nga sa barangay man, kung ang tanod ang nag-apprehend. Kag ang 10% makadto sa bitaw, being the administrative nila ng body. Kaya sila na ang ma-distribute kag ihatag sa sa tresurero. Unfortunately, tungod nakasada ng ordinansa, wala tama nang gusto ko talimitingon siya wala committee conference mo Action Ryan para ipabalon sa aton nga mga barangay kag ang aton nga mga kapulisan sa backup stations na may aron po silang incentive kung magdakop sila. So even during night time, kung ma-implement ini, nang ara sila kasi siyempre may incentive sila, may reward system kita. No, dako man na siya kasi mga allowable expenses tungod butang naton sa ordinansa. Isa na daw ang ilang mga insurance sa aton tanod, traffic enforcers, sa gasolina, abis sa mga kapulisan, kung nila, kasi allowable expenses na sa silang trust fund, no? So, isa na siya kag nakita ko nga pamaagi kung para nga ma-insure natin nga may mga para traffic enforcers sa dalan, may ara tila tanod, may ara kita mga police officers, na mga dakop sa natin mga violator, isa na natin ka duwa ng siguro ang ma-centralize ko na mga uganan ng ordinansa na may ara at shift bala, so 8 hours per shift. So meaning sa gabi, may ara kaya shift yung mga traffic enforcers nang hindi sila maghalin sila da kag may monitoring, no? So ila siguro mahimo na naton kag amo na ni Gormasyor kasi mo ng Action na yan nga hindi na madala sa resolution lang kahit nag-request magtapos kung ordinansa para natin compel them to be present sa kada gabi kagagahon siguro mo na ng Action Brian. So ang matabo ba attorney sa imo sa nga plan sang ordinance mo may 3 shift na morning, afternoon and night until morning daw mo sina attorney. Na may distribution abi ang sa aga mga 40%, sapon 40%, night time yun ang data amo na ng early morning bisan 20% na lang sang
ng mga number of traffic enforcers natin dapat may aragid kaya nato nakita na may mga violation na ginakumit ang aton nga mga drivers during night time kaya kita nila wala sa may nag-enforce ang aton kasuguan. Yes. Muna nang nakita ko gani nang sa tubo na wala nga nag-sit sila sa ilang body frame. Gabi nila nga kita nila pwede sila pwede sila ka agi yapon sa atong kadalanon kaya wala sa may kapanakop action Brian. Amo nang mayo gid attorney no. Bantayan tani nga ining ordinance kabay pa no nga makalusot ini gilayon kag maimplementar diri sa syudad sang Bacolod attorney no. Ti base ma-providean man kay pila man lang ka traffic enforcers abi sa 20% maka-provide bisan motorsiklo dai para makatiyog-tiyog masla sa mga areas nga masami gid attorney ginalabyan sang mga kolorom gid man tuod nga mga tricycle ng iba na attorney mo. Ang lain para action Brian kay ang nagasulod di sa Bacolod during night time kagagaho na gid. Mga tricycle pag coming from outside the city. No? O ay na talaga may kabalo mo na sila kung anong lapit ni Saton, di ba? Morsya, bago, Talisay. Hindi sila kasi nulod na sa siyudad sa Bacolod. Prior to the pandemic, makita mo na gani sa Golden Field area, amo na tricycle. Ang iban sila na, no? Or kalaman ba gani? Mga tricycle nga halin sa iban nga lugar, inis sila sa Bacolod. So, nakita nila nga, wala man sila na nadakop. Makakompete man sila sa ating mga tricycle drivers diri sa syudad. Yes. Tingnan, kailangan pa nila nga magkuha isang prakisa para nga maka-operate sila sa syudad. Pwede mo na sila yapon maka-operate bisan why sila prakisa. Baka namin gina-attorney, pero at least kung gusto gina magbiyahe, di ko sila permit pero dapat sa mga ruta lang nga natuhoy sa ila abi no. Attorney, may ang mga pasahero kaysa kagay sini may ordinance ka nga plano sina abi para ma-regulate naton kag ma-strict naton ang implementation. May mga pasahero nagambal ti anong sakyan namon pauli during night time why na jeep kag ang mga tricycle man anong pasahero o namon tos barangay alone abi. Attorney, paano tani maplastar man do ka rikot sa una attorney no. Ang action Brian kung siya do i-balance so bila ang enforcement of the law, pag sa ilang right to earn a living, no? Yes. Mga self-preservation yung tinatawag natin da. Pero, kung natawag natin sa ibang lugar, hindi, why gini kakatabo mo? Meaning, outside of the Philippines, sila sa mga ng developing, sa developed countries na, wala gini nakatabo, dili sa atin, tungkol nga ang poverty level, masyado kataas, no? Hindi lang sa Bacolod, kundi sa bilog ng Pilipinas. So, ako nga nakita na na kung may disiplina at makadisiplina lang ang aton nga LGU kung bina-implementar ang lahi pero kung nakita nila na pwede man lang sila action Brian abi kapangabuhi di miskan nga wala sila sa legal basis o legal authority nga mga buhi sa sila sa Bacolod himuon gina nila kahit hindi man sila naton nga nakop no kag ang isa man kabagay amo na ang gap bala tungod nga wala na PUJs kung isa nga naga-service kay Tagahon na example dira sa Alihis halin kabi sa sa Central Market hindi ka naman kasakay sa mga PUJs kung isa kasi wala man nagabiyahe sila da so naka-force sila kung isa nga magsakay man sa tricycle kag ang tricycle driver man tungod nga nakita nila nga opportunity ni nga mga buhi kag wala man sila nadakop kaya wala man sang traffic enforcers nga nadakop sila so nagakatabo ang ini nga sitwasyon pero ina ang imo nga observation ng Action Brian actually gin-relay ko na sa kay Colonel Sibutsi nga nakita naton ang kadamaan sa mga e-trike kida amo na pinaka ng dangerous kadamaan masyado ka risky gid. Ang iban way panada ang attorney iban way panada mga suga blood attorney ay no tod sa attorney balikan ta action-an action firing line werte e-trike way naman tricycle gid man subong no e-trike tricycle amo ning nagahari-hari kung gabi sa aton sini main road diri syudad sa Bacolod di kabalo naman kita kung ano kadako sa Bacolod mo kon puli kato sa sumagya layo na. Anyways, attorney, before kita na utod, I'm sorry, ang mention ko tong e-track na attorney kung kaysa wala pa mga signal light ni sila, wa isang mga kompleto nga mga suga bla attorney. Ako delikado, ginapsyon na yan, why siya tail light, why man siya reflector, hindi mo makita, okay lang kung ang dalan, abi sanag, may street lights na
support sa ila. functional. Pero kung ay delikado gid ng Action Brian na wala recall tanang attention man sang bitaw. Aha. Na kung pwede nang gigan sila eleksyon, Aha. wala man nga gila kuanta sila sang diretsyo magpapangabuhi. Willing gid kami mag-allow ng syudad, willing gid mag-allow nga buhi sila. Pero sa sulod lang sa barangay, interior lang kaya mo purpose kung gin-allow na sila, hindi sila mag-traverse sa national highway. Risk go gid sa kabuhi sang tawo. Anyways, attorney, salamat gid sa mga time ang imo nga pagpanamyaw kati buwas Pasko na gid man sa tungang gabi kag ang imo sining ay papalabot sa aton sining mga utod diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, attorney. Action Brian, thank you much opportunity ni natag sa aton at least na Panginoon makita sa aton pumuluyo lagi sa aton mga drivers, no? Bilang chairman sa Committee on Transportation, syempre gusto talaga nga mga buhi kamo, but ibutang ta sa insakto, no? Kahit hindi ta dapat pag-risgo ang inyo kabuhi, kag kabuhi bus especially sa inyong mga pasahero. So we are just doing our job. Nalibra kita sa ordinansa nga ipag-implementar sa aton nga Bacolod Traffic Authority Office, no? Kasi sila nag-implementar. Kag kabay pa tani, disiplina ako natin natin ko gulingon, no? Kag ini na Christmas, of course, damo ginaya ka mo pasero. Pero ibutang nyo man sa hindi risgong kabutin yung mga pasero. Kag sa aton, no, traffic enforcers, siguro tidak ko man nga sikpisyo para sa inyo, gabi na ka mo sa dalan, pero parte sa aton nga duties and responsibilities being public servants. So mo lang ng Action Brian, no? Salamat. Merry Christmas. Kagbayang kabilis sa luwas sa aton pumuluyo. Thank you, attorney. Mabuhay ka, attorney. Merry Christmas. Action firing line. Councilor Dindo Ramos, Maka-Action Committee Chair sa Transportation and Traffic diri syudad sa Bacolod. Action firing line. Ang ordinance nga himuon niya bantayan ta ini. Himuon niya 3 ka shift Maka-Action ang mga traffic enforcers. Aga 40%, 40% sa hapon kag 20% naman sa mga kagab-ihon hasta mag-aga. Action firing line. Magpangsaway ini sila, no? Pangabayon taman mga traffic enforcers Action Oliver, kung magpangsaway ang pag-approach bala inhuman man para hindi ka mo mapusilan. Kaya basi matabuan nyo na nagalindo-lindo man bala nga driver sang tricycle kag e-trike dira or e-bike kag maggabot sang iya. May mga balon ni silang ibanda. Why sugiran patabla. May mga balon ng ibanda panigana man nagay si mabiktima man sang hold up, ti hinayon nyo lang pag-approach. Pag-approach bala nga makabuhi isang patay na nga ato na sa lulubngan bla. Action firing line. Kung matuman ini dako nga tabang ini. Hindi nagkita gusto pa masulit nga may tricycle naman nga gindala sa patay ang driver, patay ang pasahero, wala makitaan ang nagbunggo asa subong na kasakit na katama panundumon. Kag ang ining traffic enforcer makabulig ini to stop sa mga overspeeding, overloads, mga over di kung gabi kasi narurot lang sa syudad sa Bacolod mga nagadalalag ko nga andar sa motorsiklo sang tambutso kag iban pa dako gid nga tabang sa aton dire. Action firing line. Last 52 sa aton sini pagbalik karon dugay-dugay mga kaksyon. Check nato ng patrola basi ara sa terminal bla kay nang balko don di malambot ang series terminal sako gid sila guro. And check man ang Libertad Action Oliver, may bago nga ang mid-section bla, tumtahom subong, ginpaubra gali ini. Action firing line. Nag-check naman karon ang biyahe sang sakayan pandagat kon may mga changes, may pagbago kon etc. Karon na sa aton nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. May kabilang kay Limuel di pa lubos ari sa lupwes sa East Lapit kaayo sa NGC Barakang ang paradahan tricycle kung tuyo gid pwede gid pang sita dira tuod may galabay man nga police patrol man gani. Joseph Pacifico. Good evening, Brian, watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Jerry Azero Jr. Action Bry ang gasugata sa dalan ang dapat improve pagid ang suga sa dalan rather. Roland Octavio, congratulations, Action Radio number 1 AM station. Merry Christmas, keep safe. Kita tanan, watching from Long Beach, California. Wow. Elnora Castellano, good evening, Idol Action Bry, watching always the horizontal Bilyas Patamyaw Palihog sa Castellano
and the Estilo family. Merry Christmas, Idol. Stay safe and God bless. Sige mga idol. Guillermo Clarito. Sir, excuse mangkot ko lang kung stricto gid bala ang syudad nga gapatuman sang mandatory face shield sa mga pampubliko. May ordinance ini mo. Ang mandatory nga face shield may ordinance sa Bacolod. Stricto man o kon hindi kay kung may ara kada sang face shield suksukon lang. Kay basi matsambahan ka ti mamalayran kagit. Felinora Oliveros, good evening, Sumbray. Shout out ko family Oliveros diri sa Barangay Robles, La Castellana. More power and God bless. Bambi Sirano Defensor. Mayang gabi, Sumbray. Monitor kami di Istoms 3, Barangay Stefania. Defensor family. God bless, Sumbray. Salamat. Love Gayoso. Naga-monitor man sa Hong Kong. Merry Christmas lang da. Salamat. Ana Mandrigos Rob, katalaka bala sa Bacolod, sir. Kada puli ko dira, it takes 1 week before pa ko mayos sa city kay pagkadulom-dulom gidya sa Bacolod. Kulang suga, that's why damo aksidente perme. Please lights on man city mga survey. Kabay pabatian to nila. Jerry Azero Jr. Aksombray, good PM. Aksombray, ang Bangga Core hasta NGC National Road na, di ba? Nga may tricycle nga ruta dira. May ruta ginadaya. Oo. Kaya sa una, dugay na ng ruta da, pila na kay years da. So, dapat gin-regulate na sila kay National Highway na siya. Oo. Liberty Beniten Obaldo, good evening, Sumbray. Tamyaw ko lang bana ko nga si Danilo Danoy Obaldo, ga-monitor gid sa firing line. Idol, yagid ka, salamat gid. Bao, salamat gid. Judy Florentino, good evening, Sumbray. Kag sa tanan nga mga nagapamati sa Action Radio. Tungburan Tuario, Sumbray, good evening. Nagasigabong naman Action Radio sa Bilia Arte Condominium. Liog lang, Great Barangay Kapitan Edgar Tuario sang Lalagsan, Mayor Maymay Nicor La Castellana, sa akon wife or wife niya Rhea, sa apat niya ka kids nga si RR Aming Princess, kag Zeya, kagawad Jigjig Toledo. Guillermo Charito, congratulations. DYEZ 684 Action Radio Bacolod. Thank you, sir. Erwin Gonzalez Araman, Standard David, good evening, Brian. Monitor live lang kami diri sa Barangay Kabog, Standard Family. God bless. Advance Merry Christmas. Salamat. Christy Arevalo, good evening, Brian Morden. Monitor lang kami di sa Jim Valladolid, Tamiao, Liberty, Malapitan. Alan Arevalo, kag Totong Kanyas. Salamat gid. Leonisa El Banbuena sa Tubang Bakapuan. Yes. Mon Lopez, city should provide jeepney route kung dumilian ang tricycle magbiyahe kay amuna lang ang pinaka list nga pwede masakyan sang pumuluyo. Amo to kay namuno ko kung anong pagplastar sina, no? Leonisa El Banbuena, good evening, Sumbray. Congrats sa ato number 1. Ta monitor ko di on and off ari ko di Barangay Tubang Plaza. Ay, salamat, gid. Salamat, gid. Thank you, gid. Mon Lopez City, okay, nabasa ko na. Thirdly, Manatad Layos Jr. Mayang gabi sa Iloy ko sa Golden Gate Subdivision, Alangilan. Nga si Mama Nene, ga-monitor gid family Pantilio kag Bronola. Merry Christmas sa inyo. Guillermo again, slow-moving vehicles, always on the right lane. That's why. 4136 ng Republic Act. Charito Serva Damasino, good evening, Brian. Good evening, Negros. Thank you, good. Action Brian, ginhambal na ni Digong nga pangumpanya siya, presidente nga ibalik ya ang death penalty sa subong wala man amo na damo na kriminal kag adik. Ti kabalo ka, Princess Joy Binyas, hindi na si Digong gidya hambal nga iya lang kay iagi pag ginaisa sa Kongreso, may Kamara kita, may Senado, no? Pero gusto yan na, pero kung may gapugong to sa dalom, tiway gina siya mahimo. Si Ana Mandrigos Rob, correct ina, sir, may BFF si police nga ara sa pwesto, sir. That's why siga-siga lang ang drama ya kay malakas ang backup ya guro. Do amo. Ideadorio nagamonitor man sa handumanan, Jocelyn Arisivita Ulak, Rosalina Arellano Espadero, George Gargasinan. Good evening, Brian. Ka confident magpatay kinwes ka? Kaya biyaguro tanan himuon niya mabaliwala lang pareho sang previous cases niya.
Ti subong niya wala gid siya ka wala. O may video Angelita or Angela Liarte Gayon Dato. Good evening, Sumbray. Monitor lang ko sa Bangga Totong, Barangay Felisa. Yes. Guillermo again, police na mentally challenge ang Mag-Iloy. Dump na siya gali sa kaso. Damo kaso, sir. Gin-research ko ang kaso niya. Vanessa M. Mayo, good morning, Action Brian. More than watching live from Minnesota. Patamyaw lang may CC. Mrs. Alvarez dira sa Bill Air, Tangob. Thank you, Action Brian. God bless. Guillermo, sir, dapat tanan nga driver nga haras-haras ipang blacklist ni Digong. Mag-ang tanan nga abusador ipang firing squad para sa aking din si Sir Clarito mo. Merly Dolido Magallanes, taga-monitor man, Merry Christmas sa tanan. Si Manong Idilaos sa Victorias, upod si Nanay Isabel, thank you, Gid. Merly Gonzaga sa Alihisman, taga-monitor, God bless. Right. Ang iban diri si Ralston sa Ragusa. May gabi lang sa tanan nga tagpalabati sa Action Radio. Merry Christmas sa tanan. Michael John Season, good evening, Sumbray. Merry Christmas to you and to your family. Happy listening to All Energy Fans Club. Tamiyo ko lang, Noridel, Robert, Bumbum, Norman, Lee sa Dubai. Keep safe. Salamat. Monitor from Chato, Elias, Paranaque. Sakto Action Brian kay kung gabi pero tiyang iban magtambutso na si Ralston na. George Gargasiran liwat Action Brian kung butangan na ruta nga jeep circumferential road kundi wala tricycle na mabiyahe da nga area. ZT Aluna nagamonitor man. DJ Joe na pwerte kagamay sa Bacolod, especially ang dalan daw puro man lang tanan secondary way party kagamay sa Bacolod pero puno kasalakyan na hindi mo maintindihan. Ambot I'm born and rise sa Bacolod pero hindi ko mag-star for good sa Bacolod, sa dugang-dugang lang na kagutok sa dalan ko way sa iban. Victor Tugaf, good evening, Sumbray. Shout out lang da Tugaf family kag barangay 30 Amon Kapitan Pichere. Congrats Action Radio. Salamat. Jody Florentino Araman, Carlos Sales, sir, good evening. Action Brian, Christmas da, na? Great lang family Sales, Barangay Pahanukoy, Sitio Aning, salamat, good. Rosalina Arellano Araman, Jovi Alabado Cargaba. Maying gabi, Action Brian, watching from Barangay Sais, si Charis Bien Araman sa Saudi Arabia. Nonoy Castaneda, Action Brian, good PM, inabalang nga problema about sa aton nga transport. Dapat stiktuhon ang pagpatuman sang layi. Kag kung sige lang kita hambal, kag hambal lang nga ini, kag problema pabalik-balik na lang. Pag defective ang unit, give them time fix kung hindi gid sila cancel ang franchise. Limwell de Palubos, nabasa ko na kaina. Sige. Smart Tadio Salcedo, nagamonitor man, Merry Christmas sa tanan. Ronnie Villanueva, Merry Christmas sa mga taga Puro Kamuti Kahoy nga naga-monitor gid subong, God bless. Alright, sige. Dala lang ka mo pagbalik ta, may mga issue pakita kag dalag ko gid nga balita. Last 8-2. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat.
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Sa
Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 8:09 na mga kaksyon. Antes pa naman ang tanan, gina-endorso ginaton sa inyo ang Aksyon Firing Line. manamyaw kita anay sa aton sini mga texter naton ano. Dali gid lang kay isa-isahon tani sila. Ariho na. Action Brian, nagapamati kami diri inyo sa inyo program aga tubto magabi. Si Norma kag Anisita ni sa barangay Nagasila Carlota halin sa kay 298 ari man naga-monitor 820 ang pulis nga hindi dapat dapat ipakagat sa ido nga pulis dog hasta mapatay. Portib lang magkomento sa mga tao sa pulis to nga nagpaniro mo. At siyempre pagkasakit sa to. 756, good evening, Sumbray. Lihog lang ko greet kay Vince Kono Andrada sang Barangay 3, Pontevedra. Halin kay Kits Del Mundo. Thank you, God and God bless. Salamat, Gidra sa inyo. Hi, Action na Bray. Evening, musta. Still ga monitor kami diri sa program every night. Lihog lang ko tamyaw, binaraw ka Garingo family dira sa Moises Padilla. Thank you, God. Last 8:11 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon na while gina-check naton ang Philippine Coast Guard diri sa Negros Occidental si Commander Lodovico Librilla. Amunohon ko lang liwat ang barangay sang Isabela atong si Kapitan kagabi Gregorio Salinas nga nagsulod sa puloy-an ni Lola Ophelia Diaz kag nagpalupok upod sang iya tanod. Aksyon Firing Line. Balikan ko na karon kay ari nang bisita naton sa linya. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya ang PCG Commander si Sir Lodovico Librilla, Sir, diri sa Bacolod kag Negros. Good evening dira sa imo, sir. Merry Christmas in advance, sir, and Happy New Year. Sir, sigurado kita bisan nga ra kita sa pandemya, grabing ginapatuman nga health protocol. Pero ano, sir, man ang influx ng mga pasahero, sir, ara man gihapon Bacolod to Iloilo, Bacolod bound to Manila, sir, sa sining mga tinion? Mhm. Mhm. I see. Magambal kita San Carlos to Toledo, sir, no? Cebu Province, Toledo nga area. Mhm. So why ang kadamuon sang pasahero halin sa nag-umpisa kita balik biyahe sa nagligad nga bulan abi, sir, sini nga bulan sang Disyembre, nagdamo-damo gid man, sir, or the same lang gyapon, sir, bangod sining protocol nga ginapatuman naton, sir? Mhm. Do I binagdugok gid, sir, nga daw nagdamo gid abi, sir? Amo-amo lang daw ka normal days lang gid. Mhm. Why man, sir, some changes, sir, sa mga
times ang biyahe abis ang sakayan naton or may additional nga mga units or trips rather bangod sining 24 to 25 and the next week abi for December 31 sir. Okay, ano? So, ang stricto, guro sir, gapon, isa guro ni karason, sir, no? Kung nga ang tao daw natamad sa gika lakat, guro sir. Bangod sa mga daw protocol nga ginapatuman sa ila. I see. Okay, pero amo na sir, hindi manggid guro taman ka stricto sir, no? Ang aton sining pagbaton kag papasakay sila kuno subong sir sa ila. Aha. Halos taran gali sir, magluwas lang. Ang Pulupandan to Guimara sir, nag-operate na naman. Nag-operate naman sir. Negative pa. Aha. I see kwan gali ang San Carlos Toledo, Escalante to din ng area gani sa Bantayan sir, no? Bantayan area. And Bacolod Iloilo amo ning nag-operate di subong ya sa normally. Kaway pa. Aha. At abuelan. Aha. Sige. Sir, ang imobi panugyan kay TYT ideya basi buwas 24 basi buwas blamag damo ang pasahero. Anong panugyan nimo sir sa mga utod naton nga mga biyahe sir, labi na gid ba si iban di kibot sila bla inang may mga bata nga dalabla siyang hindi pa pwede. Go ahead sir. Action Brian ang ako ng panugyan sa aton mga biyahero nga dapat sundon gid naton ng mga guidelines and health protocols sa aton mga NGOs. Pag kung kuan man sila nga dapat maaga pa sila magbiyahe para at least kung may mga requirements sila nga dapat i-comply, ma-comply na nila. And then ang ginakuan ko lang kung magbiyahe tayo yung safety ginaton permi kung magbiyahe man sa hindi man masyado kadamo kung alam ba kung wala kang salakyan na dala hindi kidadamo masyado ng aton mga bagahe kay sa mabudlayan ta dira sa aton terminal Action Brian. Aha. Sa Breadco Port. I see. The same ang yapon dira sir, medyo stricto to sir, may mga canine dogs kita da sir. Concern naton diri mga kwan abi dalang inang baggage abi nga do kontrabando. Yeah, even before Action Brian, so gani aton ginakuha na sa aton nga mga Coast Guard personnel nga dapat ara kita permi Action Brian miski hindi man holiday season, ara ang aton mga personnel, aton mga canine dogs with canine handlers nga ara dira sa pantalan na magbantay Action Brian. Aha. Sige. With that, sir, madamo nga salamat sa mga time. Advance Merry Christmas dira si mo, sir, kay mabuhay ko, sir. Yes, Action Brian, madamo mga salamat. Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo tanan. Yes, sir. Action firing line. Ang PCG Commander diri sa Negros kag Bacolod, no? Si Sir Lodovico Librilla, no? Salamat gid sir sa imo sining time. So far daw ay sa pagkambyo sa mga trips kaya mga pasahero do amo-amo lang kuno gihapon daw gid man nagdamo. Action firing line. Pero bantayan nila ini buwas nga adlaw kiti 24 base buwas magdagsang pasahero. Valid na kamo sang inyo sa nga mga travel authorities dira kag mga needs nga mga documents para at least way balagamo dira sa terminal sang sakayan pandagat kay sa pag-insyende naton stricto na subong katama ginapatuman nila ang health protocol gid para man sa ton tanan-tanan. Action firing line.
Amo ni gurong panahon aksyonan nga pinakalino nga biyahe ikumpara mo sa iban nga mga ligligad nga mga tuig mo subong taway-tawhay gidi mo kiti tamad ang tao sa gikalakat nga may ginakahadlukan kablang hindi mo makitaan. Action firing line. Last 8:19 na sa aton sini nga pagpangalagad. Pagbalik naton, ang i-check na naman naton diri sa duta naman tanga biyahe. Ang aton sini nga mga ang series terminal naton check naton na wala pa sa mga further announcement ko no. I-check naton karon kay gina-check naton ang spokesperson nila nga si Madam Jade Sibalios do ka alang-alang gid. Action firing line. Ayon ta na lang patrola kag ayon ta sa Action Dale kung kumusta ning baliligyaan di sa may merkado sa Libertad o katahom na gid. Action firing line. Last 8:19. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Okay, may audio na siguro ano. Si Sir Andrew Juanites ara naga-monitor na. Genoy si Sir Yolanda Alcayaga Galiegar naga-monitor man. Nida Baliute Olate. Hello all, good evening. Hindi mabatian ang tingog sang gina-interview mo ak subray. Okay na to gura. Base may napindot lang ng amon ni IT. Tungboran Tuario ak subray. Good evening. Merry Christmas. Lihog greet lang kay Joven Panes, Tononoy de Leon, Sam de Leon, Choi Noel de Leon, Tata Rene kag Nanay Anggeng dira nagamigo niya nga si Bernie Cor kag nong Jimmy Tuario alias Boy Dilap. Dejen Jonah, nadula ko no audio kay ina no. Hindi mabatian ak subray. Salamat gid. Good evening, Merry Christmas sa inyo kag sa mga utod ko sa Murcia sila ni Gina Liagoso at Sheila Mediaguso sa iban ko pa nga utod. I am watching here sa Kuwait. Sino ini? Oo, do mga parinti ko ini. Edita. Ay, si Edita. Kumusta ka da? I-add mo ko na be. Si pangitalang pangalan ko, si Maldito. No? If Smart, Tadio Salcido. Good evening, Aksubray. Nag-monitor ko di sa Tansa, Cavite. Merry Christmas sa tanan. Ronnie Villanueva. Okay, nabasa ko na. Thank you, good. April Joy Buena Flor Gaston, salamat gid. Hello ko no sa AREFC. Keep safe. Sige, ara na. Balik ko dugay ha kay para maka-relax man ko. Last 8:21.
Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagal ginendorso gidaton sa inyong mabakal ini sa tanan nga mga butika diri no sa Negros
firing line. Anti sa patrol manamyaw tagamay lang gid ni Action Oliver. Action Del dali gid lang ha. Kay ginatamya naton si Negros. Dahil na to si Renz Negros naga-monitor subong. Salamat gid sa pamati. Wilson Ares Araman, Merry Christmas Action Bri, kagatapos Action Radio. April Joy Buena Flor Gaston, advance Merry Christmas everyone, especially to Action Radio Energy Funds Club. Bongville Boards Jr. naga-monitor man las 8:33 na. Ari na sa Action Dale. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Dale, kumustang terminal? Daligid lang. Last 8:33, daligid lang ha. Congratulations for being number 1 radio station in Bacolod. Keep up the good work, Celia Tresni Halandoon of Barangay Tumbungan or Tabugon, Cabancalan City, Negros Occidental. Good evening, Action Bri. Kada simana may sulod manda nga 10-wheeler gadulong da feed sa may Pacifica sa Burgos halin pa Cebu ginapasulod sang enforcer kay may one ay gali dodi ko gid istorya ini na. Sige, Action Dale. Yes, Action Bri. Sa pagpadulong sang patrol dito sa may North Ceres Terminal, normal ang ila sining operation sa nga daw Action Bri. Pag wala sang further nga mga announcement kung wala may mga pagligwat no sang biyahe sang Ceres bus karon nga holiday season sa adlaw sang Pasko at Oktoba sang bag-ong tuig aksyon na Brian. Kaya na sa pagpadulong sang patrol ginapamangkot nato ng gwardya kung wala may mga further announcement regarding sa biyahe sa Ceres. According sa Action Bri, wala pagid man no sang pagbago so far as of broadcast time. So kay na nagitalang dito naton so ka normal operation lang sang kompanya sang Ceres Bus kaga hindi naman tuman kadamo ang mga pasahero nga naga-linya Action Bri. Isuray ni lang ang mga persona nga may sa appointment diri sa may syudad sa Bacolod, nagapulit sa Silay, sa Talisay, Victorias, EB Magalon na nga may mga trabaho o kung mayara sa mga appointment or ginpangkatuan diri sa may syudad sang Bacolod Action Brian no. So amo na siya sa mga action nato na so far wala pa man sang official nga palayag o kun announcement ang management sang Balakar Transit Incorporated regarding sa biyahe no sa Bacolod kapadulong si Banya LGUs diri sa may Negros Occidental. Okay, kun mag-inamo sini dapat nakahambal na ni ang spokesperson sang Ceres mo Balakar Transit pero subong way gid Action Dale, that's why nga nagayo na lang ta simo nga mangusisa na basi may nakapusting madabla sa mga dingding nila daw ay gid no. Wala gid Action Bri kay nagpayo man kita permit no sa gwardya nga kon pwede makasulod kita makuha sa litrato pero bawal Action Bri no. So dito lang kita sagwa lang kaya na sining railings o kung baral nga plastara wala kita nakasulod sa hand washing area tubtob nga nakalabot dito sa may ginapasakaan sang pasahero sining Ceres Bus karon nga gabi Action Brian. Kabalo naman kita Action Dale dan nga magluwas sa pandemya nga protocol subong sang Valyacar dira may lain paginis lang nga protocol ginapatuman da pa amo manigyapon tong ilang family feud Action Dale no. Kaya yes correct Action Brian. Why pag ito mahuman-human da nya ti daw doble ang ila paghalong dira mention diyan ta man sitwasyon nila Action Dale. Yes Action Brian. Sa iban nga Go ahead, Action. Go ahead, Action. Nga balita, gikan sa patrol, hipid, limpyo, kag ready to occupy in Action Bri, ining meat area or meat section sang Libertad Market dito sa syudad sa Bacolod. Kay nagin padulungan naton matapos nga sang Lunes nga adlaw ini siya ang gin-inaugurahan ang renovation sang sini nga proyekto Action Bri sa bayan sang Libertad Market. Sa Lunes nga adlaw sa Mayor Bing si City Administrator M. Ang kapila pa kabang opisyal sang syudad. Amoy sila ang formal nga nag-unveil sa publiko matapos naging pedalom sa renovation kag development ining portion
sa Libertad Market Action, Brian. No? So kaina, pag-check naton na wala pa Action Brian ang may nag-okupar nga mga meat vendors ng mga tinion. Kaya may pala dito ka mga nagpalayag nga nag-negosyo man, no, sa Libertad Market nga ginahulat pa nila nga ma-install ang suga dito sa area until sila nga mag-transfer Action Brian. Doon mo naman to ang kulang until sila formal, no, nga mag-silo sa sina nga area Action Brian. Kay nakamuno dito sa ka-vendor nga before Action Brian, daw kanya-kanya walang pwesto hining mga awardee, no, or may mga bloke dira. May ang iba na made of light materials, ang ilan sining mga pwesto, ang iban tiles, ang iba na kahoy. So wala nagalalangay or hindi uniform bala ang ilan sining pwesto. So ang syudad sa Bacolod nagpain sang 4.7 million pesos sa gikan sa annual investment program o kon AIP sa syudad pang 2019 pa ni Action Brian ag subong gid lang nahuman nga 2020 but silingon before pa ini pang COVID-19 pandemic ang ini nga proyekto Action Brian, Action no? Dale para sa ila ihibalo din gidapit ka porsyon liwat gina Action Dale. Kung nanin ka Action Brian sa main entrance gate sa Libertad Market sa may tubang debes sang libra dira sang una Action Brian o dira ang portion tabok sina. Daw kuanin mo daw mabini street na mo. Yes, Action Brian. No? Pagsulod mo dira ati mga pulo-gulo katikang Action Brian, no, sa too ara na dayon ang gin-renovate ang mas gin-patahom, no, nga meat section sining Libertad Market Action Brian covers ang renovation kay na-interview naton si Sir John Abaw ang market supervisor sa Libertad Market. So siya amo to ang roofing ang atop kin pang island Action Brian, ang elevation sang flooring, no, gin pasaka man dumera siya one step Action Brian ning meat section. Ang stainless, no, stainless ang lamesa, no, ning table lang hindi matoktokan Action Brian kagado ka tahom, no, kang sining development kag improvement sa bayan sang meat section sang Libertad Market. Ka malamala ang iya sining hallway Action na Dale, no, kabay pa mamintinar ini bisan may ara na sa nagabaligya kay doon di ka mablama doon di ka marig ka mga magsuloda ka magpamakal ba kay nami giblaya Bacolod Action Oliver Action Dale inang bagong ihaw gidya nga karne sang baboy kag mga baka Carabao Action Dale kumpara mo sa na frozen black. Yes, Action Brian. Daw hindi ka ba bala magduha-duha kag magduda sa katinlo kag ka safety man sang karne nga ginabaka Market Action na Brian. So, pero ang katinlo guro do hindi tanagin man negro mabasol sa official sa syudad, no, guro sa mga tao da attitude nila kung paano nila halungan ang ila sinipalibot nga limpyo sila Action Dale na nagabaligya da. Action Brian, no? So disiplina na lang para ma-maintain ining katinlo ining meat section. So hamakay na siya about sa aton mga kapin na 30 ka mga awardees Action Brian ang mag-occupy dira kaya isa dira kalabang stainless nga lamesa duwa dira ka meat vendor ang pwede nga makabaligya Action Brian. Wala na dira sang available nga space since sa Sir Abaw. Ang mga nagabaligya na dira before sila man sige para mga ma-occupy kaysa ginpay dala mga renovation. Ginsaylo sila Action Brian temporarily dito sa meat section, no. So karon nagahulat sila nga mabutangan dira sang suga, no, kag maka-transfer na sa pagbaligya sang karne Action Brian. Wala sang ibaligya dira nga isda, wala man sang utan, kundi exclusive gid lamang Action Brian sa karne inang gin-improve, no, nga area sang Libertad Market Action Brian. Di ara man ang gali. Daso naman na i-improve na to ng isdaan naman kag utanan naman to may first and second floor to Action Dale useless to kundi magamit mo. Yes, no. Amo na siya nabutang sa press release sang syudad nga recently gin-release sa Bacolod PIO nga may ara pagid Action Brian sang plano ang syudad nga renovation, no, sang syudad sang no. Kag ang tanan nga mga nagaladlad bukad dapan transfer tani sila nga may atop-atop man sila kay kaluluoy man sila bisan mga ambulant vendor lang ni sila kung tagaan tani sila tsansa gamay lang nga burutangan kundi mas maghipid pagidya ang Libertad Market nga doon di matawag nga
ang bilog ka libertad o bagsakan na lang hitsura niya, Action Dale? Yes, Action Bray. So, apisa sining development, ka Sir Abaw, magapabilin sa gihapon nga 500 pesos kada bulan. Ang ila sining renta, Action Bray, wala sang pagbago. So, naka-mention sa kain na nga may mga plan nga base pataasan na para makabawi-bawi man ang syudad, pero hindi pa nasubong ma-materialize sa kaginahalan pa na sa mga public hearing nga pati gayunon o kung na formal nga proseso, Action Brian. 500 pesos kada bulan, ha? Oh. Sus ko sa pagkabarato na ginaiyan, no? Amo siya sa Baldi City Administrator Emma, amo siya pinakabarato nga rental, no? Sa merkado sa bugos nga Pilipinas. Pero na 500 pesos, pilang adlaw mo, pulo pesos or 20 pesos, abe? Yes, Action Bray. Nakibutong ko galing nga mo nagaling ka barato, Action Bray. Nga makapwesto ka dira 500, mami, pangimo sining nga mga pwesto dira kagati. Ang tao ya kada kagahon nagakadtog diyan sa Libertad para magpangumpra, Action Brian. Ano pa inagaway sila da kon awarding ang ginatawag Action Deal kiti 500 pesos ang bulan mo? Amo to last time may mga official kita tang syudad, no, nga nagpost sa social media nga may gin-conduct nga bidding, Action Brian. Since nga may mga vacant nga mga stall, so yun siya bidding, no, gin patigayon para patas man ang pagpili kung sino matagan sang pasto, Action Brian. Ano ang tingog ni Sir Jonah Abaw, ang market supervisor sa Libertad Market? 4.7 million nga, no? Budget. Stainless na sa kami tables natin. Anong galing mga improvement sa mid section ng ganang area ang coverage, Sir, no? Yes, sir. Yes, sir. Kadala na ilan na roofing, ilan floor elevation, gutters, downspouts, pati ang roof tanan. Ako sa aton, stainless sa aton tanan nga ano gid ba to ginangaton nga mid table. Okay. Pila gani, sir, supposedly ang original dira, sir, nga number of stalls or 30. Okay. So 30 man Japon, sir, after na develop na. Yes, sir, kay may apat kita nga bakante sa nagligad but bidding na kamay nagdalaog na nagbago nga awadi para sa bidding na. Ang ginawa nato priority naman ang mga net vendors man nga outside sa mid section para nga dito na sila tanan matipon. 30, sir, in place na sila subong, sir. Subong, why pa sila nagsaylo pero ara na award na sila tanan. May mga tagiyan na. Oo, kay sanggin renovate, gin transfer sila na temporarily. Oo, sa may islaan, temporary, samtang ang gina-renovate. Oo. Sa mid-section gani, sir, ano na, sir, ng mga karne gid lang or mga karne lang gid. Exclusive for meat lang gid. Oo, wala isda. Wala man mga vegetables. Wala. Actually, the cooling effect, so kay here the only meat section nga sa merkado, this I think ito, the whole province nga we have a stainless nga meat tables. Yes, para recommendations ng NMIS para hindi nga madali-dali sa bakterya ang meat tables na. So, kagapos ini gamito nila para displayan ng isa ila nga mga karne nga giniyaw. Ang ila nga lasaan lain man na nag-provide sila ya do extension ng mga 1/4 para sa ila nga lasaan sa ila nga karne. Action Brian, mo na siya ang dugang nga pagpahayag ni Sir Jonah Abaw, ang market supervisor sa Libertad Market, no? So hopefully, no, dato naman nga area or portion sa iban pa nga merkado ang ma-improve, Action Brian, para mas maganyat pagidang publiko nga magpangumpra sa mga pampubliko nga merkado sang syudad sang Bacolod. Yes, ang iban gani bisan na ang baligya sa mga malls sa Black Action Dale, medyo ang mga nawong medyo daan-daan na. Sige na lang kay do kalimpyo tulokon. Tulokon lang taon mo kung di pa nahalin iya nga mga probinsya sa mga karne nga ina na kupos sala na sang hala butang ka ice kag sa freezer day. Pero kung dira ka sa Libertad Market, Burgos kag dire sa may Central Market kag limpyo malang nga mapamol pa ko yaman. Correct, no? After ito i-house sa slaughterhouse dito sa merkado, Action Bray. Pangumprati, pwede na maluto, Action Bray. Ilagay na kang kinang nga bakal kag Shundel nga dugo king kadalasa abla kay kin-ihaw ya sang las 3 sang kagahon, las 4 pamakal ka las 7 sang aga mag-ogid ya, mag-ogid. Correct, Action Bray, no? Kagati, na siya, maayo gid nga regalo para sa mga meat vendors, Action Bray. Kag, syempre, takoban nga improvement, kag kalipayan, ilabi na sa mga market goers, nga makambak kabalang safe ang karne sa Libertad Market, Action Bray. Salamat, Action Dale. Update ka ba itagikan sa patrol ang ka-action nyo? Action Dale Salazar, una sa balito na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Mayogid para sa Libertad Market, no? Padayon Mayor, kabay pa nga ang sakilid pagidira nga medyo mahuluhig ko na amat-amaton tani patahuman. Action Firing Line.
Amo ning madugay na nga ginapangayo Action Oliver sang Bacolod nun mo. Nga limpyuhan kagwapuhon ang aton nga mga merkado di. Tiyari yun umpisahan na dira sa pila ka porsyento sang libertad. Kiti hindi man madali-dali ina. Mapakatindog taga di Coliseum. Ini pang market nga mas kinahanglanon ini sang publiko. Congratulations, good, no? And diri naman dason sa may Burgos. So kay magbakal ka da isda sa Burgos, may mayo pa Central Market kay daw limpyo pagamay, no? Hindi pa tamaan gidya ka karigkam abi. Ang isdaan nila nga porsyon to mahuluhig ko gid man siya pero ting isda na tungtong man sa pangko ay mandaya sa duta kon sa may ginalapakan, no? Pero jutay ang nagapamakal kiti higko. Kag kon malimpyuhan naman sang syudad kangay sinin sa Libertad, amanong gabaligya da mga awardees na tunda, limpyuhin mo naman. Di man magpatarasak lang ka ba siya tubig da kag higko don di ka balo manilhig daw ka daramhak gid bla ti kamo man nagyapon maantos bla kadlaw da. Ti mayo gid nga balita. Anyways, dali gid Action Oliver kay we are number 1. Number 1 ha, ang Action Radio Bacolod sa resulta sang 4th quarter survey sang Nielsen sa bilog nga syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ini isa ka global ha, analytics and data analysis mga kaksyon sang kompanya nga naghatag sang kumpleto yang panan-awan sang publiko. Ginasulit-sulit malang namon ni hambal kay basi malipat ang ibanda kag di nyo madumduman bla nga ang number 1 subong nga radyo AM band amoya ang Action Radio. Sa top AM radio stations nakakuha iya ang DYEZ Action Radio Bacolod sang 40.10 ina Ilonggo na nakatama o kinachila na 40.10% nga radio station share. Ang radio station share amo ang kadamuon sa mga nagapamati sa isa ka istasyon sa naman nga oras. Sa tanan nga mga AM radio stations sa syudad sa Bacolod sa kag probinsya sang Negros Occidental mga kaksyon, tinagpanguna gid ang Action Radio Bacolod nga may ara sang commanding 40.1 o 40.10% nga radio station share mga ka-action. Amo na ang matudtuod nga resulta. Amo na ang matudtuod nga result. Pasensya gid mga ka-action kung nga ginasulit-sulit namon ini kiti bugal ini sang Action Radio kag bugal ninyo nga nagapamati kamo, ha? Radio stations, alilawagon ko kag ang radio station share ha. Suliton ko ang Action Radio Bacolod DYEZ nakakuha sang 40.10% number 1. Ginasundan ini sang DYWB Bombo Radio Bacolod nga may ara sang 38.70%. Tikon imo siya lang tawon 38.70 kag 40.10. Abi mo do kagamay Action Oliver? Damo na niya sang audience shares kung imo ni tulukon gid. Kaliki percentage ang ginalantaw tiri mo. So hindi siya mambal nga gamay kundi kalapad na nga distansya kun mga sa mga kalayoon paguro kilometrahe abi Bacolod to Silay. Kung nakauna na nato siya sa Silay, ari ka palandi hapuon kana laga sa iya pa San Carlos Action Oliver. Makapanyaga na lang to siya sa San Carlos, ikaw ara ka pastubuso. Action firing line. The approach ka pa lang amo ng distansya. Mas lala pag ang distansya sining isa nga 14.50% amo ning DYHB RMN Bacolod. Kay ko nang halimbawa ko sang Bombo kag Aksyon Bacolod to Silay, Arya ang RMN Bacolod, ang Action Radio ato natuya sa Sagay. Na, imagine mo na, no? So kung nakatabo na itong Action Radio sa Sagay, ato na sa San Carlos, ang RMN ari pa lang yan sa Silay. Action firing line. Kung ara na sila sa Sagay, ang Action Radio nakapauli na di balik sa Bacolod. Ba na nag-tour Negros kita, no? Action firing line. Ang pang-apat diri amo ni ang DYSB Super Radio Bacolod. Amo niya ka RJ Ebla. Adiri man ko naghalin sang una. Sa una sang dira ako do diri gid man lang siya usto sapat kinanta. 4.70%. Ang DYKB RPN Bacolod 1.30%. DYRL Abyan Radio. La hindi na nisubong sila Abyan Action Oliver.
kabahagi. Amo na ning tawag sila subong mga kabahagi na ni sila. 0.30% kag ang DYVS ang Sweet Voice of Salvation 0.20%. Ti sa piyak iya sa mga pagtilaw padayon nga nagapangalaga di Action Radio Bacolod pinagi sa pagpalapnag sa matuod nga balita impormasyon nga may ara ya sang basihan. Komentaryo nga nakasentro sa interesang publiko. Una sa kompleto nga balita, una sa aksyon, kag may ulikid sa isig katawo. Action firing line. Ang DYEC mga kaaksyon, Radyo Bacolod or Action Radio Bacolod sa sulod sang masobra 5 kadekada ang padayon. Nga nagapatuman iya sang responsibilidad sa pagwaragwag nga patas. Wala sang may ginatampigan kag para lang sa kamatuuran gid lamang. Madamo nga salamat mga kaaksyon padayon lang sa pagsuporta sa istasyon nga halin sang una tubtob subong numero 1 man sa gihapon. We are not only the best, we are incomparable because we are number 1. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid Si Bongville Borges Jr. Correct gid number 1 Action Radio, always lang monitor dire. Alin sa kay Dennis Richard Tiborom. Yes. Galupad na ni siya man. Noel Amar, congratulations. Action Radio number 1 sa survey. Tungboran. Okay, nabasa ko na kay Nano. Gina-emphasize na lang no? Nga amo na ang numero nga nakuha nga audience share sa Action Radio, no? Fourth quarter survey sang Nielsen ini, no? Global company. So amo na padayon lang sa pag-monitor sa mga utod naton kay kapoy biya sa gihambal nga actually inang bisan ano kalawig sa programa kung damo ang naga-monitor duway kami nga ginakapoy sina sa pag-research palandaan, sa pag-isa-isa, kag pag-plastar sang balita within 2 hours abi. So, hindi mabudlay. Na? So, ginahimo namon ang tanan-tanan, risgo. Pero tinga risgo. Sabi nyo lang salamat, gid. No? Si Nanay Imi Esmeralda Dolido Araman, si Batyo Bats, miski sa Facebook followers Action Radio Gyapon Galabaw. Bats do nami ng Galabaw haw. Oh. Amo nang nami gabuton ang Galabaw. Las 8:55. Sige, relax ko danaya.
Alas 8:59. Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton nga pagpangalaga ug aliyon ang pag-inom sang DTX 500 cap. Firing line. Congratulations, Action Radio, for being the #1 radio station in Bacolod and Negros Occidental. Watching live from Vienna City, Austria, Europe. Dennis Richard Tiboroma, the debate of being #1 is over. May nanalo na. Jose Marie Barrera, good evening, Action Bri. Merry Christmas dira. Greet ko lang akon pa family or pamilya Pilar kag Barrera sa Punta Taytay ga monitor gid sa sini nga mga tinion. Oy, life extension na vitamin D3 pampabak. Maayong gabi lang, nag-monitor subong si 728 dira sa may Villa Estefania. Thank you, Git. Sabay ko malambot nga mga minsay, pasensya. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Kantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Standby karon sa Action Night Patrola with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa wangyapon ng istasyon Kagoras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod #1, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon